Negros Occidental Local Government Unit magadugang sang vaccination teams para sa ikaduhang hugnat sang bayanihan bakunahan. Yaring balita nga itong gintutukan. Hubalin sa nagsugod ang pagbakuna sa Negros Occidental sa Marso. Ara pa lang sa masobra tunga sa milyon ng fully vaccinated individuals, samtang masobra 940,000 naman ang nakabaton sa first dose. May masobra 1.8 million nga target mabakunahan ang probinsya. Butang, nga good madugangan, ang 27.62% pa lang nga fully vaccinated sa probinsya. 11 ka-vaccination team gikan sa DOH-6 ang ipahamtang sa Negros Occidental para sa Bayanihan Bakunahan 2 nga magasugod sa Miyerkules. Dugang ini sa 14 ka-vax teams nga yara na sa mga LGU. Prioridad sang dugang nga vaccine sa LGUs nga may madubong nga vaccination turnout kag mas mataas nga vaccine hesitancy. Well, may hesitancy pagid man, no? That sa iban nga mga far-flung areas, rural areas nga do ang mga tao do hindi gid palalagaw, no? Do hindi gid sila hasta subong sold out, no, nga magpa-vaccine. Nagapabilin nga problema ang mga lugar nga hindi malabot sa information education campaign sa Kapitolyo. Ilabi na sa mga lugar nga wala kuryente o kon internet. Wala kami may nabaton any target from DOH. Wala man na siya kitagahulat sang December 15, subong niya sige roll out naton kag sige-sige naton pang-vaccinate. Suno pa ideas, wala na sang positive cases sa mga mayor nga COVID facilities ang probinsya sa Silay, Ibi Magalona, Cagayan City. Samtang, may kanya-kanya naman nga mga pakulo ang mga LGU agud malabot ang herd immunity. Sa Bagos City, may mga paraffle pa nga cash kag appliances, kang isang ref kag TV, kag free grocery sa mga mabakunahan. Para sa LGU, pamaagi ni agud madasig nga malabot ang herd immunity sa syudad. Opo, Kiril Casilio, Adrian Prietos, on Western Visayas.